New Zealand, dira sa inyo Sir Tide, wala ka trabaho kung hindi ka vaccinated, no? So, amo na. And dire nakitaan naton, in fairness, subong, sa kahapon sa pinaka-latest, iya mga kabiran, sang, ano ni gani pagtawag, sa ginapagwa naman iyang report sang Department of Health, Region 6, in fairness, nubo ang aton iya nga kaso, no? Sa COVID, especially man, driya sa aton sa may syudad sang Bacolod, no? Pila lang gid siya, in fairness, no? 18 ang nagduga nga kaso sa aton sang COVID-19 sa Bacolod, no? 50 sa Negros kay nubo in fairness ha, 93 lang ganing total sa bugos nga Western Visayas. So ang zero ang Aklan, zero ang Capiz, no? In fairness, isang nagduga nga kaso sa Guimaras, 3 sa Antique. So nubo, Iloilo City, 6 ang nagduga nga kaso. Wow, the lowest so far. Amo ni gani ang pagka-acknowledgement kahapon sa Emergency Operation Center, the lowest so far. Ti kabay pa dire-diretso lang sa aton nga mga kauturan kay in fairness tungod kung tanawon nato ng data sa mga nabakunahan, no? Kung tanawon nato ng data sa mga nabakunahan, let's say ang na-record abi sang syudad sang Bacolod sa kahapon sa pinaka-latest 86% na towards herd immunity, meaning pangitaon ta ng 14% herd immunity na ta. So damo na nagpabakuna, no? Kabay pa mo na lang ganyang sign nga manubo na gid man, no? Para do maka-enjoy man kita pag Christmas. Not necessarily nga grabe gid nga party-party, pero at least halog-halog man ang aton nga mga restrictions. Ang Bacolod, sobra na to sila 90% nga malabot na nila ang herd immunity. Ang Iloilo, sobra na sila 90% nga malabot na nilang herd immunity. Dahil sorry kahambal na to si Mayor Jerry Trenya sa ila nga kakson tala ning face shield. So, Bacolod City is also considering man nga pangkakson or pangkakason ang face shield sa ato niya nga mga kauturan. Pero ti syempre kay because hindi mo man na maasi-asi kay meron kita ordinansa unless and until the ordinance will be repealed or amended. So, amo ina, no, makakas na mauntat na ng paggamit sa face shield kung kamo sa mga kabombo naton. Kung kamong pamangkuton ko, no, kalabanan sa ato natak-an gyud magamit sa face shield kay iban ti face mask kay face mask would face mask is enough iban ta mga kauturan pero sa bagay subong bala gagamit gyud man kita somehow guilty kita sa face shield kay kung magsulod kita sa mall syempre ang mall hindi mag-allow nga wala kita face shield, no? Pero kalabanan sa ato niya hindi ta ginay malimtan ng face mask kisa malimtan mo pa yang face shield mo kay kakapoy man sige suksok sang face shield. Especially, pareho na, gasakay ka sa jeep, tapos medyo mahangin nung face shield mo, doon mapalid man. Pero iban tayo nga mga kauturan, mayara gid nga, gusto gina nila yung magamit sang face shield because ang feeling mo bala nga ti somehow safe ka, protected ka. Kati may tabon diri mo, magluwas sa face mask, may matabon pag hindi ati. Dibla? If in case, yung mag-istorya sa imo nga, infected or magambal rin infected sa COVID, hindi kaya maasi-asi, kating mata mo, pwede ni siya nga mangin alagyan man nga masudlan man niya sang virus, kati open siya. Which is may punto, gid, kung tanawon mo lang. Although ang bata na gani, iban, iwan na baso, iba naton nga mga kauturan, no, gambal nga, nanegosyohan, yun naman ang facial, kaysa iban nga countries, why man na, why man na yung face shield? Only in the Philippines. Pero, no, ginakonsiderar na nga possible na nga kakson. Kiti, sa aton kita tasubong, no, grabe, ang vaccination, in fairness, ang hambal sang EOC, ka-overwhelming katama sa nagapabakuna nga mga kabataan. In fairness, kay kung tarawon ta, nakarealisa na gidman, no? Sang una, may harap iba nato yung mga kautulan hindi pa convince ang vaccine. Of course, no? Kay maintindihan mo, titungod kabuhi na yasang tao mo, hindi mo na yan pwede. Maski kita, debla, sino manabi sa aton, why nagapangalag-ag sa una? Inabalang why pataya kabalo kung ano mga epekto, debla, sa mind ta, mabal kita, ay, sige na po, nato na iba, no, manilag tanay. Pero, ano na siya because nga, bakuna na iyakit, nadudla ka na gani sa COVID, tapos,
Way patakabalong ati, debla, halin niya sa Wuhan, China, ginahambal nila to pagkaon to sa mga kolonaknet kay kurano to mga exotic nga pagkaon pero ginahambal hungod na iya. Ati para nga may bakuna, para nga may mga bulong, kita mo may mga face shield kag face mask. No, but whatever it is, kay ti ara na, no, ti proteksyonan talawas ta. So nagpabakuna kita. And subong kitanta mga kabataan in fairness ha, sa record sa Emergency Operations Center like per day, ga-average siya Bombo Harold 500 to 600 ka mga kabataan ang nagapabakuna since nga nagsugod ang vaccination sang pediatric. Ang pediatric A3 amo ning may mga comorbidity, so pediatric amo ning 12 to 17 years old, no? Ining mga minor. So in fairness, damo. Baby big ang ginatanaw dira because una kahit ang ilang mga ginikanan ni vaccinated. Na balang pati iya sa vaccine tungod na bakunahan na sila mismo. Syempre bata mo mala kinahanglan proteksyonan ko man bata. Kuha mo ginaya mo ang mga ginikanan niya kung tanawon mo ya kung ano ang pinakamaayo sa aton nga mga kabataan, we will do that. Tagsa ginaya ka mga ginikanan, di bla? Unahon mo pa na gani is like kumparar sa imos niya kaugalingon. Marealisar mo nga ti sang una kung single ka muni ba tadutanan nga mga material nga bagay gusto mo. Pero kung mangin parent ka na, mangin ginikanan ka na, eventually ma-change na iya tanan, no? Ang mga priorities ara na lang sa bata mo. Wala ka sang ano ni gani pagtawag, hindi ka na, hindi ka haluson ka na bakal para sa kaugalingon mo, bakal mo na lang na tanan para sa bata mo. No, di ba? So that is why nga pag-abot sa vaccination, ang mga ginikanan, babakuna dayon kinikita, maayo mo kay ti sila vaccinated. No? So, and then mo na, gusto ta mangin protektado aton mga kabataan. So imagine, nag-average siya. So kung sige-sige ni, no, mas ma-reach naton sa ato nga mga kauturan kay sa ato nga mga kabombo, malabot gid naton ining herd immunity nga ini. Kaya amat-amat naman nga magbalik mo. Especially kay mabalik naman ang face-to-face classes, amo pa gitna, no, 12 to 17 years old, ginapabakunahan gid ining mga kabataan. Actually, sa iban nga countries, 5 years old, 6 years old, sugod na. Ti Pfizer kag Moderna mo pa ginhatagan sang emergency use authorization, no? Nga pwede naton gamiton yang nga vaccine. Okay? So maybe that's why, no? Susubong checkeron naton sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Una nga hugnat sa balita sang patrol sa subong iya nga aga ni Bombo Lianizil Medardo. Checkeron naton ha ang report sang patrol. Kamusta unta naman mga kabinaton ni palibot syudad sa Bacolod? Kamusta ka mo dira, no? Sa mga kauturan naton nga nag-monitor sa aton subong sa 630 kHz sa inyo sa tag sa mga radio dial or nagaupod sa aton iya mga kabinan sa Facebook, no? Sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod, no? Mga kauturan tayo, hindi lang din sa syudad sa Bacolod, bugos nga probinsya sa Negros Occidental, nationwide but worldwide, abroad, no? Kamusta? Matulog na, pero ga-monitor agyapo, ma-monitor anay Dris Bombo, no? And of course, you can catch us also sa YouTube, may YouTube account na kita, no? Please type lang gid Bombo Radyo Bacolod, no? And then pakita nyo Bombo Reports First Edition subong tag sana kapalatuntunan naton live na ninyo nga makuha mabatian makitaan sa YouTube, no? Subong, no, sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige. So, sa ato niya nga mga kauturan, chikeron naton, no? Kamustahon naton ang ato niya nga palibot syudad sa Bacolod sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Lianizil Minardo. Kamusta subong aton tiyempo? Okay man, no? Way isang problema. Mula na gining hukis adit na paktal matulo-tulo ang kalibutan. That is why kinanglan na ready na kita yung daan, especially panaming man sa ato niya nga lawas. Very important gid na siya kay kabudlay nga magtrangkaso or kabudlay nga magmasakit kita subong. No? Sige. Now, chikero naton sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, unang hugnat iya mga kabinan sa liwat, no? Sang balita naton iya sa patrol sa subong iya nga aga. Oh, mga kauturan tao nagapareser na aga pa, temprano pa. Okay, sige.
Checkero naton ha. Ang sa aton niyang mga kauturan kay sa aton niyang mga kabombo, no? Promo naton diri sa Bombo Radyo diskusyonan ta naman ni ang aton niyang promo 1-2 panalo part 20 na ni kabiyante na ni katuiga. Announce kita sa aton niyang mga winners, no? Saga-announce kita sa aton niyang mga winners every day. So today, bantayan nyo naman sino naman ang makabaton sa papremyo. Tatlo ni ka mga winners sa subong adlaw, no? Para sa aton iyang ano pagtawag, no? Para sa aton iyang mga winners, tatlo ka mga winners nga makabaton tag isa-isa sa ila sa 1,150 pesos, no? So, all you have to do, mamahati kamo sa bombo, ha? Anong ka oras natag sa inyong ano niya, tion nga maklaim yung inyo sa nga premyo. So, siguraduhon gidya nga nagahumati sa aton sa Bombo Radyo. Sa aton nga mga entry senders and sa mga wala pa nakahulog, no? Sa mga kauturan ta, hulog na, hingagaw na, no? Sa sining kay duha ni kasimana nga nagalawag kita sa aton nga mga winners, but ikatatlo na ni iya mga kabinan nga simana sa pagbato naton sa inyo sa mga entries kay on December 25 mismo adlaw sang Pasko mayara kita sang mangin bombo milyonaryo ika-74. Diskusyonan ta niya sa mga kauturan naton na sa mga wala pa nakahulog, paano ka mo makahulog sa inyo sining mga entries, pero yari-yari. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo, Liani Ziel Minardo. Sa piyak nga linya, Bombo Ziel, maayong aga. Yes, sa Bambuan, live kita diri sa Bonga. Good morning, gid sa tanan naton nga tig palamati a Bambuan. So live kita diri sa Burgos Public Market. So makita diri naton na Bambuan nga laka-laka gid katama diri ang mga persona no o kan ang mga kauturan naton nga nagakadto diri ikumparar naton sa Libertad Public Market. So Bambuan sa diri sa may Burgos Public Market. So laka-laka pagid no dito sa may Libertad sa pagabisita ta kagapon amon ni oras medyo madamo-damo na ang mga tao Bambuan sa subong ang mga tao diri nga makita naton amo lang gid ang nagapangabri pa lang sang ilang mga baligya almost gani ang mga establishments ang mga bloke diri mga sarado pa Bambuan ang sasunod lang gid ni sang susunod lang gid mismo sa merkado amo ini ang nagabaligya pa lang ang abre diri Bambuan so aton chikeron dala sa susunod kay hindi ta pagida makita sini ang mga pumuluyo nga Medyo nagabinaka. So, ulo adlaw na magidaya ang Burgos Public Market, Bombo Ziel mo. Kuan ang Libertad ya susti ang mamilag-pilag nga tawo ya sa Libertad damo na niya sa Burgos, no? Kay ti kalabanan dito makadto gito kay ti may bagsakan, mas ang mga taga Burgos ganito sa Libertad pa man nagapangumpra. Although iba naton yung mga kauturan ti kun lapit kaya sa Burgos Public Market instead of going Libertad, pidira ka na lang gidyaanay sa Burgos kung lapit-lapit sa imong area. Sakto gid Bambuan no. So sa subong amo na diri ang sitwasyon Bambuan sa nga Burgos Public Market no ako nga to na diri makita laka-laka pagid Bambuan ang mga kauturan naton nga yari diri subong ang kalabanan na lang gid sa subong nga Bambuan amo ini ang mga nagabaligya lang gid no ang sa diri Bambuan ti kay aga pagid kay amo ni gani ang balta ang nagapangumpra laban ara gid sa Libertad Bambuan no ang sa diriya so kung wala lang man okasyon hindi na di tanto kadamo gid ang mga nagabalaka la Bambuan o kon ang diri nga naga sayo gid o kon nagakadto diri Bambuan so amo na diri nga ang sitwasyon subong so madamo man diri sa nga makita naton nga mga baligyan nila pareha sa mga manok diri mga panakot man Bambuan so i-try to diri Bambuan na pamangkot kung pareho be ang presyohanay dito sa Libertad sa mga panakot sini diba si Medyo mahal-mahal da. magani Bambuan makakota diri Bambuan so kasako diri sa mga mga nagabilaligya grabe ang ina di nga pa-sound aga pa daw kapalaylay ako dali kay hindi ko mayo mabatian pangita ko Bambuan sa hindi gid dala sako nga manog baligya kay daw kasi karon magpangindi naman sila ni
So, dire kita kaya mama. Tapos din ni mama babuan. So, mamangkot kita diri siya kung kamusta ang baligyaan. Ari si ma'am. Ma'am, mayang aga. Ma'am, good morning. Ma'am, sa Bomboradya, nagaling. Ma'am, kamusta sa buong ang presyohan ay diri sang panakot, ma'am? Ano pangalan ta, ma'am? Leia. So, pila, ma'am, ang kilo sa buong sang Bombay? 140. Yes, sa Bomboan. So, 140 sini ang kilo sa Bombay. Nama mo man dito Parehas sa man. Libertad. Okay, okay. Ga 120, 140. Pero dito sa Libertad Bomboan, 120 dito yung kilo sa Bombay. Kahit isa nagliligad. Suno ka ni sa mga nagabaligya dito, nga taga 80 na ni sa nagligad. Pag ida Bomboan, Sang way pa nagsaka. yes, ang wala pa nagsaka. Subong nagsaka ang panakot, no? Sa parte man diri isang Burgos, medyo may pagkamahal pa di kay PA Alsada pa Manila. Halin sa Libertad Bambuan pagkalabot din medyo mahal-mahal naman. So amo nun may mga iba wala ga muna sila wala ga face mask no. So nakita sila sa mga bumbo. Makitaan sa bombo. Tinaton. Anong reaction kun kakaso ng paggamit sang facial? Actually, subong ka naman ng ganin. Why nag-facial bombo zil? Yes, amo gid Bambuan sa una ka makita mo bis ka nagabaligya lang ini. May ara nga naka-facial dagit sa gihapon na Bambuan. So mamangkot ang diri liwat kay ma'am kung ano reaction ni ma'am nga kakso na ni ang facial ma'am. Oo, ano imo nga mahambal si ni ma'am? Why naman ganing gagamit? Yes ma'am. Ano imo nga mahambal ma'am? Kung kakso na ni ang facial. Gani kay kang Ginoo. Nga hypertake ko ka Ginoo. Pero gagamit pa siya sang facial? Nagagamit ka pa man ng facial kung maglakat ka? Magpambol ikaw, nagagamit. Kung sa jeep ya, ma'am? Kung sa jeep ya, naga-facial ka pa? Yes, naga-facial gyapon na si Mama Bombo. Pero kung dira sa market? Yes, wala din sila naga-facial kung ari lang diri sa market, Bomboan. Kaya nga, Wala sila yan naga-facial. nga ako no, naginutan sila. Yes, naginutan sila ako ng Bomboan. Oo, hopefully makakas na ni kay tigin na konsiderar man mo kay Metro Manila why naman to gani ka face Bombol shield. yan. Yes, ari si Sir Mangkota naton. Sir, mayong aga. Sir, kung kakson na ini ang face shield, sir, ano ang imong reaction? Daw man lang Japon, kaya man kuan. Okay lang sa imo nga kakson ang face shield, sir? Oo, Okay lang. So, masa pabor. Siniga facial ka man gyapon bis ka nara ka sa jeep. wala na. Wala na. Kung sa mall magsulod. Official. Ka facial. Okay, why ginaalaw? So, sa may facial, sir, anong imo nga nabatsagan sini? Duway mo. Wala man. Amo laman gyapon. So, Kung sa bisan may market facial, ya, sir, dira wala sa kay market. food, okay lang sa imo. Yes, so, bis ka na niyo bambuan. May facial kik sa wala. Okay naman gyapon kay sir. Kaya mo laman ka nagyapon kung sa Oo. jeep wala naman sila nag-facial pagka aara sa mall nag-facial sila bomboan. Ti kamusta daw binilagyanay nila diya sa Burgos, Bombozil? Anong oras sila gabukas? Ma'am, ano ka mo diri oras nagabuka sa Burgos? Alas 4. Alas 4 sila nagabukas sa bomboan. So kamusta man di ang baligyanay, ma'am? Ha? Ay mo man gyapon, ma'am. So ang binta kamusta? Gabay. Gamay ko na bumbuan ang hindi ang ilang bintahan. Ay sa pagtikalalag dako man yung inyong income. Damo tao ya ko na sang pagatigalalag o kung sang antes ni tigalalag bumbuan. Kiti damo binakal ya. Dugay na siya dira sa kwan. Mga baligya man digani si mga pilit kag mga kalamay diri nga nakastock sa bumbuan. By the way, Bombozil, pwede mo mangkot kay ma'am, tagpila yung presyohan ay isang kalamay subong? Sa ma'am, tagpila subong ang presyo na isang kalamay? Pila? Tag 45 bambuan. Mahal ni siya or ang ano kilo na? sang kalamay ining brown gid mo mo, pila ni siya? Tag 50. Ari ang ano na ni siya gani? Wash na ta pilang wash sugar. Tag 45. Ang rifa ano ni sa ang wash ang medyo
lasaw-lasaw siya bambuan. Ang muscovado sugar ya. Muscovado, ma'am, tagpila ka baligya ka mo? 60. Tag Mas 60. mahal. Oh. Yes, mas Ang mahal-mahal siya. refined ya, ang refined. Ang refined, di ma'am, tagpila? Wala sila bambuan, refined. Kalabanan, subong no? Amo na tuod no? Kalabanan, subong why na nagagamit ng refined sugar, bombozil, na notice mo, wash na lang gid siya ya, or muscovado nga sugar. Yes, amo gid bambuan, no? So, ako prefer ko man ni gani isang wash bambuan kay ti halin sa una do ka amo gid man ni ang uso kay kagamay lang ning butang mo bambuan do katamis na dayon lang sa unlike sa refined nga tama sini kapino do ka damo pang imo gamiton nga kalamay bambuan. Ilabi na gid ang sa wash bala bambuan nga brown gid siya katama. So tamis na ini saya bambuan. Kami ara man nga makita din natin may ara nga daw medyo lighter sa brown na bambuan. So may ara man nga brown gid katama. Oo. Pero pareho man sila gyapon nga wash sugar bambuan. So, subong niya, anong sitwasyon, bombozil, humalin sa pagsugod sang pandemic, ang ilang nga kita ni Mami sa Burgos, affected gid? Mama Len, sa nga pandemic, mama, kamusta inyo? Diri nga kita, apektado man. Ma'am? Oo, bambuan. So, nahuya si mama Gani, sabat matsyag ko bambuan. ang tingog ni Ma'am na medyo tamaan kahinay. Matunog pa to ang sa pihak ko nga. Ang tingog, bombozil. Amo gani bambuan. Type si mama. Ay, na isang sabat diri, no? Sa ang kuha sa nga audio pag hinaton bambuan. Pinapalapit ko na lang gid gani ang akon nga audio sini. Ito daw hindi ko man medyo mabatian diri kay ang music nila do ka tunog agad diri dapit ang bambuan. So nagapalayo-layo na ta diri sini kay mangita ta sang iban nga pamangkutan pag bambuan. Ang Burgos ya, generally ang Burgos ya do medyo hindi na amo na kadamo tawo kumpara tuod sa Libertad Public Market. Although iba naton yung mga kauturan natin nagapanindahan, do damo naman nagapanindahan kay timan alas 5 na sa aga mo. Amo gani bambuan, no? Sa nga ligliligad o kung nasang wala pa pandemya ya do ka medyo madamo o kung na masiling tagid ang mga nagakaladto diri, no? Do hindi ilisipon o kung hindi gadya limitado bambuan unlike sa subong may pandemya na may kabudlayan gini ang iba na bambuan nga magkadto diri kay ang iban gani do haluson na lang nga agwa ini sa ilang panimalay bambuan. So in fairness, bombozil, tanan siguro, ara kadira, ginatanaw ko, ang mga tawo kung sino ni sa ila nega-facial, duway naman gituod may nega-facial. Amo gid bambuan wala na may supposedly, sa ordinansa naton ha, ma-face shield gid kita. But then, kung tanawon mo ganubo na gimantod ang kaso, no? So hopefully matigayon na lang niya nga maamendar ang aton nga ordinansa nga makakas na ning paggamit sang face shield bombozil. Ang iban pero nasubuan ko ba lang may mga masugatan ka nga maski face mask wala ga face mask. Yes, sa bambuan sa diri may ara gid pipila nga wala naka face mask sa bambuan, no? So ginahambalan ta man gani nga mag-wear sila sa ilang nga face mask. So may ara gid nga medyo sa lawayo na bambuan, no? Biskan din ta magakadto teras man sa Libertad, may ara gid pipila sa ilang nga nagabaligya nga wala nagasuksok sang face mask. Or may face mask man sa sag-ang man sa diri sa dalumba man ginabutang ang face mask. Wala sila guro na hadlok sa COVID na bambuan. So amo na lang ginatani ang ginaayo sa ila kay ti wala naman sang face shield, so dapat tani ma-face mask na lang gid sila bambuan. Oo. Okay, sige. Anyway, mula na ginakuhaan ta reaksyon ng mga kauturan ta dira, kinakamusta ta ang Burgos, no? So medyo hindi siya damo sa kadamo sang tawo, pero ang face shield generally naga-agree naman gid yang tanan nga kakaso na lang gid ang paggamit sang face shield. Although na lang siguro voluntary matabo sila nga kung gusto mo ya mag face shield nga feeling mo gid para safe ka gid kay ti ara man gid na sa pagtuon no nga 95% bombozil nga protected ka gid kung naga face mask kag face shield ka, no? Basta sa damo ya nga tawo. Pero kung ikaw lang isa ti wala man na problema, no? So anyway, sige, salamat gid sa imo bombozil. Sa bambuan, live kita diri subong sa Burgos Public Market. Ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod, Basta Radio.
Bombo. Salamat kid sa kay Bombo Liana Izil Minardo live naman sa Burgos Public Market. Damo naman tawo pero syempre hindi na kada mo kumparar mo gid dya sa amo na kada mo kumparar mo gid dya sa Libertad Public Market mga kauturan sa Libertad dya sus perteya mo no. Ang pinakadto pa kari kiti in fairness no buo man gid dya ang presyo abi no. Kung gusto mo ka barato ka kay pareho na nagaluto ka just pareho ni this morning mga kauturan ta nagaluto naman. So, makadto ka gid sa Libertad para makabulo barato ka. Good morning, Bomboan. Face shield, hindi na kinahanglan ang kaso ganubo kag ang vaccination continuous man. Applicable lang ang face shield or eye protector sa mga health centers kag hospital workers. Kag diri sa amon, mandatory ang vaccination to all federal or national workers, hospital staff kag nursing home workers effective November 15. Otherwise, suspension without pay to termination. Wow, perte. Kag no vaccine, no dine-in dere. Very strict sa Canada, no? Sir Ferdinand Galila. So, amo na, kay si Sir Ferdinand, nurse by profession, so amo niya, kay nagagubo na gid man ang tawo kag continuous ang vaccination, no? Naganubo rather ang kaso kag continuous ang vaccination so hindi naman kinahanglan gid nga ma-face shield kita or eye protector. That's why ang announcement diba sa may Metro Manila nga sa Ilaya mandatory ang paggamit sang face shield kunyara ka sa hospital no sa hospitals kay kinahanglanon ni siya sa ato ni mga kauturan kay sa ato ni mga kabombo. So kung why naman gid need no kag matun-an ni sa mga I'm sure natun-anan ni no pwede naman lang na ipa-white ang paggamit sa face shield. O voluntary, may mga kauturan kita nga syempre, why man yung problema, kapanigurado ka nga hindi kaya malatnan sang virus, no, pareho na why ka nagahatag sang, why ka naga-take chances, why ka nagahatag, plus ang kumpiyansa, no, pwede kita ka face shield. But hopefully, sa aton nga mga kauturan kay, I am one with you man nga naghambal siguro mga involuntary na lang face shield. Importante ka face mask kita. But, importante na bakunahan kita ha, para protected gid. Somehow, protektado lawas mo, or may immunity ka. No? Because, kinanglan tagid na yung vaccination. Kinanglan somehow, sa mind naton, i-convince naton, mind naton nga, kinanglan ko magpabakuna. No? Para maproteksyonan ko man ang aton ang akon nga lawas. No? Amo na lang ginambal, pero may iba na yung nagahambal yung mga kautulan natin. Although we respect that ginambal nga, why ko bakuna, pero may Ginoo ko nga nag-protect sa akon. No? That's true. Tanan man kita. Sino man abing, debla, tanan kita, mga tumulo, gambal, syempre yung Ginoo, ara gitna. But, debla mo man na ganing ginahambal nga, you have to do your best and God will do the rest. Diba? So, syempre, paano mo proteksyonan? Unahon mo gidya, ikaw yung nga tao, ikaw nga human being ya. Kabalo ka gid mag-protect sa lawas mo, and of course, Ginoo ara gid na dira ya. Amo na yang aton dira. Although, that's why iba naton nga mga kauturan ti. Amat-amat na gid man subong and in fairness, no, nga nagpabakuna. Ang face shield gamiton mo lang na magprito ka bangros. Ambal ni Sir Ben. No? Iba rin ambal. Ay, nanamiyan ko kay may face shield kay para hindi ko maagsikan kung magprito ko, diba? No? So that's why nga may mga kabudlayan ibantang mga uturan nga mag-face shield gid siya. Pero face mask yati. Alerto gid kita sina. Bomboan ang Pilipinas man gatuon sang face shield tun-an nila pila ila kita. Negosyo lang na. Oo, ni Sir Felix. So that's why, barato ba ko talaga, negosyo lang na yung facial. But in fairness, aside from that, no, sa mga kauturan naton, nakabulig man gid ang facial because somehow, no, proteksyonan mo yung musling ilawas, no, na shield mo daya ang imo nga guya, ang imo nga mata, no. But then again, sa subong yang nga almost sa aton, and that's why importante, mabakuna kita, or naga-face mask na magid kita. So, it's time na gid man na yung buyaan na naton yung face shield, bala. Ang mga barriers sa jeep na, why naman, no? But we have to remember, magsakay kita sa mga di pang publiko nga salakyan, amo lang na, no? Hindi lang gid kita ya mag-istorya, amo na. Kaya importante na siya nga maproteksyonan nato ng aton iyaman nga kaugalingon because although nagnubo na aton iya nga kaso sa COVID-19, no, sa liwat, no, sa aton nga mga kauturan,
nagnubo ng kaso naton riya sa COVID-19 like kahapon 18 na malanggid ya, the lowest so far, but again kinanglan man naton iya nga sa gihapon nga maghalong. Extra careful lang kita, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Mapos kita for a while pagbalik sa aton, by the way, ang Sputnik 5 nga vaccine, damo-damo nag-abot sa aton. Actually, yung vaccine bala, speaking of vaccination, why a problema ang vaccine sa aton? Sus, nagasululubra lang ganing ga inabot riya sa aton sa may pungsod Pilipinas. Hindi man nagsululubra, but then may bastante tayo nga bakuna. Kaya in fairness, like mahambal kita nga, may bastante kita nga bakuna. Kaya in fairness, like riya sa aton sa may syudad sa Bacolod, de blaga panawagan nga amo ni mapavaksin kita. Kaya we have enough no, nga makasustener sa mga kauturan naton. Actually, nagkakadto gani house to house. So, kahapon, ginpangunahan gani ni President Rodrigo Duterte, no, ang pagsugataw, ang pagsugala o kung pagsugata or baton sang 2.8 million doses ng Sputnik 5 sa vaccine sa Villamor Air Base sa Pasay City. Sputnik 5, mataas-taas man yung efficacy niya sini, 90%, to 95%. In fairness sa Sputnik 5 nga vaccine, no? So, damo na kita ya actually iya mga kabinan, no, sang bakuna dire, no. So, ang latest delivery sang Sputnik 5 vaccine nagdugang pa sa naglabot iya sa 7.19 million ang nabaton sang pungsod halin sa 10 million doses nga gin-order sang gobyerno sang Pilipinas. So in fairness, no, ang ginakulang sa aton subong nagapambakuna. Last time we had an interview sa punong barangay sa Mansilingan, punong barangay Boy Pico. Ambal niya gabaylo kami gani buga. So kung magpabakuna ka kay last time, this was sang October. Prior sa October 24, a week before sina, nag-vaccination sila sa gym sa Agro-Industrial High School sa may Mansilingan, no? So, ang ilang available nga bakuna, pwede siya makapabakuna sa isa kalibo ka tawo, Bomboha Road. Pero abi mo, pila nang nagpabakuna, 100 kabilog. So the following week, ginabal nila, kinanglan may incentive, na nagtagbugas, tinagdamo-damo. O hindi mo pa, hindi ka manghatag bugas, hindi mo magdamo pa bakuna. Kaya yung bakuna, gani para na sa aton kaugalingon. So meaning, kung tanawan nato ng sitwasyon naton subong, ang gobyerno gapamaypay, pabakuna, kamudri kay libre ang bakuna. No? So nga, kung tanawon nyo lang dira, para mas ma-convince ka mo sa mga kauturan natin, condition yung mind nyo kung gusto mong magbakuna. Tanan, minilyon ka mga tao sa kalibutan, nasa bugos ka kalibutan na nagpabakuna. Have you heard any? Siguro kung yung mabatian, kay isa, duha. Pero generally, 98 or 95 or 90% dira, iway man niya sang may natabo. Manggid na. Kung malain ining vaccine, no? Para mas ma-convince nato na ato niyang kaugalingon nga hindi dang vaccine, why hindi man makapalain, mas makahatag protection sa aton. No? Sige, pamati ka mo sa COVID literacy program naton sa Bombo Radio. Every bombohan ay big time bala. Pamatian nyo na kay para mas masanagan ang ato niyang paminsaron nga why is it very important for us aside sa mga perks, mga pribilehiyo abi nga mahatag sang vaccine. Kay if you are going in or out sa Bacolod City or sa aton sa pungsod Pilipinas kung fully vaccinated ka, why na yasang problema? No? Kinanglanon mo nga magpabakuna. No? Dira mo mahibaluan pagid na para ma-convince mo ang aton ang imong kaugalingon kay tay mga health experts naton dira nagahambal o base dira sa aton nga programa sa COVID literacy program. Okay? 20 minutos na nakaligan sa oras nga 5 sa aga, mapos kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita kag tupiko aton iya nga diskusyonan. Dahil gida, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo Mga palatuntunan, diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo. So again ha, mayara kita sang oil price rollback, hindi oil price hike ha, oil price rollback sa mga kabombo naton. So it's good news somehow, although nga piso man hindi although why siya nagsobra sa piso, pero amo na hambal nila kung balo ka ako nag-rollback. Kasi gani mayo na lang gani nagpiso sa gasolina, so may matingi-tingi ang rollback, pero kung mag-oil price hike, dohan usan ka man tudo. So kabay pa pangamuyuan tani nga magsigi-sigi kay manti ang first iniya sa pila. Kung mag 10th straight week kita somehow sa isa ka semana, kundi may isa ka bulan, 4 ka semana. So sa sobra 2 ka bulan kag tunga, at least nag-roll back na gid man. No? November 9, so piso sa gasolina.
So, let's say, pagpatughong nyo pinang latest sa gasolina. Sa silver, 64 more or less, insakto ko. Sa platinum, so 65. Hindi lang gid ko shadow familiar sa diesel, no? But more or less, sulusubra 50. Correct? Diesel. So, amo ina sa mga kauturan natin kasi mga kabombo natin. So, kung mag-roll back siya piso, at least 63 na lang sa silver, sa ato niya mga kauturan kaga, sa ato niya nga mga kabombo. Ang diesel, mga 48 no? 48.80. So, may ara iban 49. Depende ni sa gasoline station, ha? May iban 49, no? So, iban nga ni 50 gid. Especially kung dito ka sa putok-putukan, gawa tugong magputok-putukan, mambal kita malayo nga lugar, may ara ang tag 52, no? Ang diesel. Pero sa mga iban nga mga lugar, ati 48, 49. So, hopefully, ma-continue ning rollback nga ni para do ka okay man bla kay mga kauturan ta nga mga drivers so makaluluoy man no isa mo kadlaw ya do halason ka kita tapos kataas pa sang presyo sang gasolina. Anyway, balikan nato ng patrol sa mga kabombo naton antes pa man ang aton iyang sister stations na Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga patigayon man sa region-wide tie-up subong iyang aga no. By bus operation, syempre, baway man nga untat man kati syempre mga balita illegal nga droga, no? Ara pagid gyapon nga exist sa piyak nga linya. Si Bombo Liani Zil Minardo sa patrol. Bombo Zil, please go ahead. Yes, sa Bambuan, so isa ka by bus operation, no, ang ginapatigayon dito sa may Himamaylan City, Bambuan, kung sa diin isa ka suspetsado ang nadakpan, specifically sa Purok Lopez Haina, Barangay Talaban, Himamaylan City. Ang suspetsado ginkilala kay si Fredo Solina. Si Fredo Solina, 54 anyos, isa ka single ini siya, jobless, kag residente sa nga nasambet nga lugar Bambuan. So nakuhaan ini sang ginasuspetsohan shabu ining si ang suspetsado no sa nga 5 ka heat seal transparent plastic sachet containing suspected shabu 500 peso bill as by bus money ini Bambuan kaga may ara pag nga 520 nga cash money akong sa diin may ara na sari nga denominasyon isa ka kalibre 45 pistol nga may loaded sa nga inserted magazine kaga 2 ka cartridges kaga nga recover ini sa suspetsado no ang ginasuspetsahan shabu nga mayara kabugaton nga 0.7 na gramos kag nagabalor ini sang 4,800 pesos sa Bambuan. Sa subong Bambuan yara na nakahunong ang suspetsado sa Himamaylan City Police Station for proper disposition na Bambuan. Isa man Bambuan kang by bus operation ang ginapatigayon sa nga Bago City Police Office sa Bambuan kung sa diin isa man ka lalaki ang nadakpan sa Bambuan. No? So, checkero nato na Bambuan kung sino ini ang suspetsado nga nadakpan sa ginapatigayon nga by bus operation sang Bago City Police Office. Ang suspetsado Bambuan si Paul Kawiminya, 27 anyos, kag residente sa nga Purok Pag-asa, Barangay Maaw, Bago City, Bambuan. So nakuhaan ini sang illegal nga droga man, no, nga nagabalor ini sang 8,840. Ang suspetsado isa ka street level individual. Ang ginasuspetsahan siya no, nga nakuha siya nagakabugat o kung mayara kabugat to nga 1.3 grams, no, 11 ini ka heat sealed plastic siya ang nakuha sa suspetsado. Kaga sang una Bambuan na arrest na ini siya kon arrested na before siniangot man sa illegal nga droga kag under provision ini sa so nakuhaan man sa mga proceeds money no nga ginapatihan benta ini sa pagabaligya sa illegal nga droga kag mga mobile phone Bambuan. So Bambuan ang suspetsado yari naman subong nakahunong sa Bago City Police Station. Sa Bambuan may pahayag si Police Lieutenant Colonel Joe Malong, ang Chief of Police sang Bago City Police Station. Alin siyang biktima naton sang sigarilyo sa isa ka tiyanggi dito man sa area. Ang suspect naton niya si alias Ambush Mapagay. Wala ko pa ninakuha yung iyang full name din, pero identified niya siya as alias Ambush Mapagay. Of legal age niya siya sang Sitio Albiaco sa Barangay Iliman, Bambuan sa Bago City. Bombo Zil. May may isa dra ka voice clip naton si Police Lieutenant Colonel Joe Malong.
Okay, sige. Dahil lang gid ha kay ang sa second ni. Sige. Check naton. Sige, dahil lang gid. Isang sigarilyo sa isa ka siyang dito man sa area. Ang suspect naton nga si alias Ambush Mapagay. Amo ni siya. Wa biyang iyang full name. May isa pa gid bomboan. Oo, sige, negative, no? Pareho lang. Anyway, sige, no? Bombozil, no? Pero, ano ni siya? Street level ni siya, nga individual? Yes, correct bomboan, no? Isa ka street level individual ini kag may previous cases na ni siya akong previous case sa nga angot man sa illegal nga droga bomboan. So under provision ini siya tinadakpa naman niwa. So balik naman siya bomboan sa prisuhan. Aha. Anyway, amo na gani bla. Pasulit-sulit lang gyapon, no? Dakpan, balik. Mayon ako, no? Tingbanay nga, preso na lang gid na yan. Ako kis agaling kay nga katabo, no? Inablang Mano sila man, makagwa sila kay hindi enough ang ebidensya no, ng mga plastada nga wayon tatgwa sulod nila sa presuhan. Amo gani bomboan, no? So kapila gina sila pahanumduman nga kon mag intra ini sila. So ang mga pulis ako na ang mga otoridad bomboan disidido gini sila yang dakpon liwat, no? Biskan si sino pa ni sila ya tungod nakahimo sila sang sala o kon illegal ang ila gina obra bomboan, ang pulis ya obligado gini sila nga dakpon na bomboan. Oo, anyway, sige, no? Pero subong Bombozil, no? Aton nga palibot, kwan. Way man ka ulan, no? Subong aga? Sa bomboan so maayo ang tiyempo diri, no? Sa syudad sa Bacolod kaga katawhay lang man sa dala non sa subong aga bomboan. Okay, sige. Salamat kid Bombozil. Sa bomboan para sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Okay, sige. Salamat gid kay Bombo Lianizil Minardo, no? Sa dugang iyang balita gid sa aton subong iyang aga. Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dugay-dugay. Yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, no? Para sa aton iya nga patigayon sang region-wide tie-up. Subong yang aga, ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Subong man, ang aton yung mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. Kamusta ko natin dugay-dugay, ang aton yung mga sister stations. Kaya bal ko na gani, in fairness, subong, no? Siguro, amo ni siya, isa sa mga lowest so far, sa kahapon bala sa data sa Department of Health Region 6 sa aton sa Western Visayas nga ang kabilugan nga total sa mga kaso sa Western Visayas sa COVID-19 kay sa aton sa Bacolod since August ang 18 nga kaso amo ning the lowest so far. Kay imagine after August, September, October dugin bombardiyo man tayas ang kaso. Do subong lang gani ni nga towards the end of September nagnubo-nubo kita. Pero hindi magwanta to, I mean, towards the end of October, pero sang naghimugasag, isang unang semana sa October, sus, grabe. Nagdusyin to, sobra sa kagatos ang kaso. But in fairness, subong naglaylo siya. Amo ng tendency nyo, mahagan-hagan siya, pero kabay pa hindi na siya magbalik, bala nga magsaka naman liwat. Di, kooperasyon naman sang tanan Plus the fact, mga daan nga sus do, mayara naman niya sa mga bag-o naman niya nga mga variant nga ini, no? Sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo. Duway man niya untat. Diba sa mga kauturan po, do ginakapoy, no? Doon natakaan man kita gani nga COVID, way man kita may mahimo because nga amo ning ato niya nga sitwasyon. Ang Pilipinas naka-record naman sa pinakaunang nga case sang B1617.1. No? Ang hambal naman diri sa Department of Health ining COVID variant naman nga bag-o dumduman ko naman dumduman ko naman sa mga kautulan tayong isa to last time. Okay, sige, no? Yari na nga ito niya mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. So, welcome and good morning! Wow, sulod na ang aton sa ringa koneksyon direkta sa Bombo Radio Bacolod. Balikanta koneksyon naton, Bacolod, welcome and good morning! Welcome, Gid, kag maayong aga. Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga
probinsya sa Negros Occidental. Una, kahapon opisyal naman naging lunsyar ining bakuna card. Mayara kami diri sang bakuna card. Ang hambal diri sang syudad sa Bacolod, mangin passport mo ni siya kung magwa ka or magsulod ka sa Bacolod City, no? Mayara ka sang bakuna card, tapos may QR code na siya. Tapos para ni sa mga fully vaccinated nga mga individuals, magluwas pa ni siya sa backtrack, no? So may bakuna card ka para may baluan gid, and then mangin passes or muman ini in the future kung gid i-impose sa mga restaurants man sa amon diri kag sa mga malls suno diri iya sa sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia kag subong sa amon iya nga mga kauturan ang pagkakason bala ako di kamudera sa Iloilo Bombo Richard si Mayor Janet Reñas naghambal niya kaksona ning face shield diri sa amon ginakonsidera naman ang pagkakas or pagdula no sa paggamit sang face shield. Pero ugaling kay Timiara kami diri sang local ordinance suno to kahapon sa kay EOC Executive Director M ang manyati dapat i-repeal gida or i-amend ang ordinansa but anytime soon mapagwa man sa executive order ang ni alkalde kung ano ang pareho ni sa facial kiti sa sa Manila to why naman na sila hindi naman sila magamit sang face shield so gina-consider man na sa amon diri sa may syudad sa Bacolod especially so kay naganubo na gid man ang kaso diri kay speaking sa kaso sang COVID-19 the lowest so far ang kahapon ang 18 nga nagdugang nga kaso sang COVID-19 diri sa amon sa syudad sa Bacolod amo ting pinaka-lowest since August pero in fairness subong naga-digit naman ang gidya ang amon iyang ang kaso so 18 amo ni ang kahapon iya nga adlaw. Tiamo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya man sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radyo Bacolod, Bomboan. Check man naton karon Bombo Radyo Rojas. Rojas, welcome and good morning. Sige, balikan tabi yung koneksyon naton. Balikan ta Bombo Radyo Rojas. Rojas, welcome and good morning. All right, Rojas. Bombo Radyo Rojas. Okay, balikan ta no koneksyon ta sa aton sining sister stations Bombo Radyo Rojas kag Kalibo. Dari man sa aton sa ning pagpangalagad. Ara na balikan naton unahon ta Bombo Radyo Kalibo. Kalibo, welcome and good morning. Welcome kag good morning Bombo Radyo Western Visayas Bombo Richard ang mga nagapauna namon nga mga balita diri sa banwasan nga Kalibo kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Binado ang amunting provincial health officer or taga PSO Aklan na posible nga mag-abot no hasta sa unang quarter sang 2022 antes nga palabot sang probinsya sa Aklan ang herd community kontra sa coronavirus disease or ini nga COVID-19 sa information kinastar ni Dr. Cornelio Catson Jr. sang PSO Aklan nga sige no ang pag-alabutan sa karon ng sang mga pipila ka mga linibo nga bakuna diri sa amon sa probinsya sa Aklan sa sunod kon sa halos 8 na kabulan nga pagpatigayon sa pagpangbakuna nag-start mga Marso 10 no hasta subong nagabot na sa 128,148 ang mga fully vaccinated kung sumasumahon na daw 29.96% sang target nga 70% no na population na kung sa diin sigidas ang ilang pagpanawagan sa mga wala pa mabakunahe nga pabakuna na kay mayara ng damo ng mga LGUs ang patigayon sa inatawag pagbaton sang walk-in nga naluyag magpabakuna kay basta na ang supply sa bakuna diri sa probinsya sa Aklan. Sa dugang pagit namon diri nga mga balita kagapon may mga yara nga mga miyembro ng BFP or Bureau of Fire Protection ang nagpatigayon balasang pagbulig pang tinlo
or pagpanghawan sa mga kalsadahon, partikular sa mga barangay nga sakop sang pipila ka mga banwa diri sa amon sa probinsya sa Aklan na napiktuhan to sang landslide kay nagtuhaw to nga grabe nga pag-ulan sang nagligad ni adlaw. May mga landslide nga nagtuhaw, so may mga yara nga hindi makapenetrate pauli sila nga mga barangay kay natabunan ang ilang nga dalan sa muna nga asang nga moto nga landslide nagatabang amon yung taga PFP para nga kag siyempre PNP para nga mahawanan may balik ang ilang nga dating nga lagyan. At siyempre may mga panawagan subong kag pag-question may man based to sa amon yung taga MDRMO no nga sa ilang nga pag-obserbar nga ang ini nga nagakanabo diri sa amon sa probinsya sa Aklan sa paglantaw nila inisyal na daw ini-epekto na gid kuno sa ang ginatawag nga climate change. Pero kinakontra sa iban, climate change gid man o kon barado ang drainage. Kag sa dugang pagitamon diri nga mga balita sa amon nga banwa sang Kalibo, no? As per observation na namon kagapon to kag pagigangot sa aton nga mga otoridad, way untat ang ilang pag libot, no? Hindi lang gid sa amon nga may Kalibo Pastrana Park kundi sa ibang pagit nga mga lugar kung sa diin damo kag dira nagakadto ang mga kigmanghura naton, partikular sa may Pastrana Park may mga bitbit nga mga kabataan. Siyempre okay naman makagwa ang mga kabataan, so para ma-sure nga ma-maintain ang social distancing kag mga health and safety protocols masunod ni nagdadipre aton yung otoridad kag bastante nga persa sa nga ilang mga personnel para nga masaway ang mga pasaway. Ako lang yan ay mga nagpauna namon sa mga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Kalibo. Check man naton karon Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Gid sa isa lang abi ko na lang alang gid ng ilang linya. Sige, no? Mga balita diri sa amon sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod kag Kalibo, ang amon nga bag-o nga ICPO director tinagpungko na kahapon na nag-retire na abi diri si Police Colonel Oldarico Garbanzos. Ang magabulo sa iya si Police Colonel Leo Batiles. Si Garbanzos ang iba nagambal diri nga tinagretiro ran si sir. Pero wala gid siya makasolbar sang pagpangawat sang krudo kag gasolina sa masalakyan nga kagamay nga klase sang krimen nga ini, no? Kagamay nga klase sang katutuan kaya mo man nahulat tamakon mo nga may nabiktima nga abogado, may nabiktima nga doktor, may nabiktima nga iban pagid nga mga tawo nga mabisita lang to tanan pangapilan pagkatapos sunod nga pagbalik siya sa sasakyan niya way nakrudo. At way gid nagalaom ang pila ka mga nabiktima ka nakaagi siya ni nga masolbar ini ni Police Colonel Leo Batiles kag ang pila ka mga focus niya nga dapat police visibility kag iban pagid nga makabulig ang mga pulis sa mga may edad-edad bisan pa sa pagpatabok sang dalan lang. Pagpatabok sa dalan, hindi nga siling uyat na sila cellphone sagad kadinuko kag sagad kahampang sang lol. Sa dugang pagid nga mga balita 14 na kaadlaw ang ining pag-usoy kag pagsunod naton sa Claire Diergos murder case. Ang pulis sang Iloilo Police Provincial Office dapat siling pag-on gid nga ebidensya ang butang sa pag-file sang kaso kay hindi ini ordinaryo nga kaso santo sa IPPO Director. Pero 14 na kadlaw mo damo na nag-augment sa ila, may mga special investigators nga gin-create, may luminol test, may dashcam nga mga recorded videos kag audio, no? Ala na tanan sa ila pero ang kaso 14 na kadlaw wala gyapon ma-file. Sa dugang pagid nga mga balitang Commission on Human Rights Region 6 nagpayag man nga dapat kinahanglan pa sa malawig nga tion para igapatuman ang no vaccine, no ayuda policy kay wala sang layi nga kasubong sini. Hiling na anong basihanta kay hindi sila magpabakuna, hindi tatawan ayuda. Sa dugang pagid nga mga balitang assistant to the regional director sang Land Transportation Office nga nag-viral sa nagligad ning Region 6 nga
Assistant to the Regional Director nga si Engineer Arturo Apolinar nagtuhaw sa pag-abot kahapon ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugadi. No? Hiling si Apolinar, madumduman ninyo, ato balang beating the red light to, no? Naglapaw tayo sa lakyan sa red light sa distrito sa ngaro. At nangayo kuno sorry ini si Engineer Apolinar kay Mayor Treñas. Pero ang alkalde pasakaan gid saya sang kaso kag ang pahayag ganit rin ni Secretary Tugadi sang Department of Transportation siling niya ining si Apolinar ini siya kwani yara ini siya sa preventive suspension Benepisyo ini pero pero nagatuhaw kakasaraman siya sila nga nagpapakita magpabakuna man siya sa kontra nagligad COVID-19 nagpalagas kita sa vaksina. mga Siling nila, ang panglaong nila masakit ang dagom kay dako-dako ang dagom nga ginabakuna once na magkwanta mo magpabakuna. Siling nila na pailo man ini kay according sa mga tigulang hindi man masakit. Ano nga classic card ni man abi ko isa na lang ning card para sa vaccination ni kundi may card kita nga una after vaccination dira sa Bacolod makreate pag sila nga amon diri kapon gi presentar na inyo sa Department of Information and Communications Technology or DICT ang Vac Certificate PH or i-type mo lang dira no ang Vac Cert PH amo ini ang COVID-19 vaccination certificate abi ko isa na lang ni tanan nga may ara pagid nga lain kay karon masalang isag niya nga amon diri amon na ning i-presentar amon ni ipag-type po siya Bacolod Rojas kag Kalibo amon ni ipaprint mo ni daw ban paper ni sa kalapad certificate kini na amon ning pakita ti na presentar ni kapon pwede na ni downloadable na ini pwede na ma-download sang sino man nga gusto i-type mo lang dira kun na ako nakabutang sa imong vax certificate vax card to bala or papel nga ginatag sa imo after sang first kag second dose mo may pila lang ka pala mangkutanon sinadara and then makita mo na pwede mo na mapa-print no may kwan man ni may QR code man ini makita na mo na makita nyo karon sa screen na presentar na ni una kapon sa province of Iloilo kag ang taga probinsya kung maglakat na ya pa Boracay iban sa mga lugar amo na ning ila sini nga iga presentar in behalf sa gamay ito nga card to kag papel to. So para mo rin mga balita diri sa amon, diri sa Bombo Radio Iloilo. Balikan tabi ang Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Why gid napigado gid ang ila sini nga signal. Anyway, sa aton sa nga makabombo kay alang-alang gid ang Rojas, sa aton sa nga makabombo balikan ta no bomboan ano nga classic card ni abi ko gani siling isa na lang ni ang Vaxcert PH ni namon downloadable na iniya daw ban paper iniya kalapad makita nimo pero sa inyo dalain pagid ning i-create sang mayor nyo da Bacolod. Oo nga lang sinaya sa amon Bombo Richard bakuna card ate mo man na sa vax certificate ngalan niya lang bakuna card kay man dira man makitaan pareho man na may QR code tapos dira na makitaan kung ano na kung fully vaccinated ka makita na siya mga details pag scan mo gali sa QR code mo amos na ti ma-coordinate ka man na sa amon sa may ano ba ICT department manamon diri sa may syudad sa Bacolod makuha kasi ng card nga ina no tapos may pangalan na kung din ka nga barangay tuwa mo amos sina Bombo Richard tapos amo nang imo sa nga gamiton like diri sa Bacolod kumbaga do passes mo man pagsulod mo or mga domestic lang, local lang ang mga travel diri sa amon later on kuno ti pwede man na it could be basi ko ni impose man sa mga restaurants ti may vaccination certificate may ano ka may vaccination card ka amo sina although kung nakita nato may ari man di ba kung magpabakuna kita may ara kita sang vaccination card man Bombo Richard kun lain niya kun color green yang presentar sa Bacolod amo ning bakuna card diri sa amon vax certificate PH or vaccination certificate abi nga isa ka ban paper sa Kalibo anong inyo dara certificate man so pa diri sa amon Bombo Radio Western Visayas no Bombo Richard diri sa amon ang halimbawa ano ang magapauli lang di no ang vaccine lang mo nang vaccination certificate amo lang na no kag kun halimbawa nantaw mo na sa munto nga website if in case nga wala dito wala pa ma-provide pwede naman ang amo na nga vaccination card na kung fully vaccinated ka mo tong inisyo sa imo amo lang na di Bombo Richard
Piling ko ganito, morning requirements sa paburakay ka mo, no? Morning ang naging presentar kapon sang DITC. Anyway, ang aton man sini nga punto, tani nga maisa na lang Parang kung vax certificate PH or vaccination certificate na lang, kaya amo ni pwede kani madala ko no pa-abroad, amo na lang yung pakita mo. Sa mga balik bala, mga FWs, amo na ning gina-endorso diri sa amon. Kon mag-isa na lang ni tani kita tanan, kag amo man ang presentar sa inyo sang DITC. Kay parang hindi na magsulong isag kay ini downloadable ini hindi ka na magkanto sa kagsa ka local government kundi kagin bakunahan kundi nga kun sa city kagin bakunahan type mo lang darang iya sang city kun sa province ka sa probinsya man kun sa Banwa man dira na tanan nakaplastar malikawan gini kunong pagpamiki no amo ni ang mapasiguro naton para hindi na magsulong isag matingala na karon nga sa Bacolod ay bakuna card, sa Iloilo vax certificate, sa Rojas to amo man vax certificate kung pwede maisa na lang yung naton para nga isa na lang ka present hindi na maglibog ang ulo sang tao, pwede na ma-download kag pwede na ma-print kag palaminate nila Bomboan Bacolod. Richard, correct Bombo Richard, pero actually meron man kami amo sina vax certificate no gina-inform nina sang city government pero yung bakuna card basi ma-confuse para lang ni sa mga taga Bacolod sa amon Bombo Richard dati ko syempre kung hindi ka taga Bacolod magsulod ka din mo na kinahanglan magkuha sang bakuna card ma-identify ng imo sa nga lugar no so amo man na ang presentation nila kahapon pero sa mga requirement nga like makadto ka abroad so kinahanglanon mo gini ang vax certificate entitled man kita tanan nga mag-download sina nga vaccination certificate if mag-travel kita outside na ya sa aton iya nga tagsa iya ka mga lugar Bombo Richard. Nami kaya mo nang gipresentar sang DITC kahapon. Gin-launch na ini sa province of Iloilo kag kundi maisa na lang kundi subong mag-download na lang sila sa ilang vaccination certificate. Actually type mo lang dira vax cert PH no makita dara may mga information dara nga nakabutang para magamit kay iban istrikto para kung magkanto ka mo sa iban nga lugar wala na problema magkanto ka mo sa Metro Manila bitbit nyo na dara no or magkanto ka mo sa iban nga destination nga gusto nyo kantuan amo na lang ni ang bitbit nyo daw kwani daw registro sang salakyan kay pirmi nyo dala para sa aton siya nga makababuhay na sang damo pa nga istorya amo na lang yung pagkita ay kung basihan kung akon ringing natang pagtapos bakuna sa akon nga nakabutang dara daw gamay lang abi daw calling card lang mayo ni kay certificate lapad kalibo mayo na kag syempre kung ang panabi ang hambal man sa iban ang kung vaccination card lang pwede na mapiki sang iban diri sa mo ang vaccination card namon daw photocopy lang mo pero kung ang vaccine certificate amo na kay man may QR code kag siyempre hindi makakamala basta-basta sa mga nagapamiki kag mayo kon vaccine certificate kay dira nakaplastar ang pila pagid nimo ka mga data ang problema lang gani Bombo Richard ang mga purpose member wala maluyag magpabakuna paano na sila dayon Bombo Richard. Ati, amo na encourage naton nga magpabakuna pagid kita ya kani bulig kita ya sa pag-encourage sa mga pumulo nga way pa makababakuna. Tuloy nagapamati sa aton subong sa Singapore nagapakita man vaccination certificate Manila kag may corresponding ID number. Sige at least aton i-presentar tani naton diri sa aton kundi sa iban nga may mga ideya na para ati kung downloadable na inadra kag hindi na sila yawan to pila sa LGU pwede na nila dira ma-download kay ila man ila na personal nga mga data dira wa isa makakawat sina likawan ang pagkawat kay hindi ka man ka-download sang sinang vax certificate kon wala ka sang i-type dira kag wala ka sang hawid sang una ba lang pagbakuna sa imo nga gamay lang tunga daw calling card lang kagamay. Anyway, hindi ta na kamo pagbalikan na lang alagi daton sa ning tempo. Salamat kid Bombo Radio. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. So, kita yung mga kabinay manibili nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo France, Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!
Mga kabombo, yari